Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo. The top issues of the week, istoryahan sa sunod sa isa ka oras. Kabihan sa Aksyon Radio Bacolod. The most talked about issues, the hottest personalities in one setting. Kabihan sa Aksyon Radio Bacolod. Kabihan sa Aksyon Radio Bacolod. Mabatian kada Domingo, las 9 ng aga. Kagkaroon, yari ang inyong alagad, Aksyon Boy Duran. Mayong aga Bacolod, mayong aga Balugabain sa Western Visayas. Domingo kita kadlaw, Oktobre 24. Ang inyong alagad, Aksyon Boy Duran. Maga pangalagad kita of course sa inyo diri sa aton sa every Sunday nga kapihan sa aksyon kag ginaginadulong yapon sa inyo sang Dr. Fred's Green Coffee. Ang Dr. Fred's Green Coffee may double action antioxidant bangod sa green coffee beans kag mangosteen seed. Yapon ang aton sining health advocate sa nga si Dr. Melvin Ibanez, no? Damo kita sa hambalan diri karon kag ang ining isa ka topiko nga takol naton karon as we go along with the program ang ining ginahimo subong sa aton nga mga doktor, no? Ining home care platform nila ginatawag nila Balay Atipan. Man nga problema nakita sa mga ospital subong hindi sulod way sang ospital nga mabaton sang mga pasyente tungod sang hindi magluwas nga hindi lang kulang ang mga kwarto kundi kulang gidya ang mga tawo, no? Wala sang staff, no? Tambalanta na karon ina nga mga topiko with Dr. Melvin Ibanez. Doc, mayong aga and welcome once again diri sa Kapihan sa Aksyon. Partner Boy, good morning. Mayong aga da sa aton nga palamati sa bilog nga siyudad sa Bacolod, sa probinsya sa Negros Occidental, sa parte sa Iloilo kag sa Cebu, at sa kag Oriental. So salamat gid last week absent kita kay nagpa Manila ako, no? May conference ako ginatinan. So may utang ko sa inyo isang semana. Pero before tani talakayon ang aton inatawag bala sa mga doktor ni nga Balay Atipan. Itagaan talaga kadali lang nga pag-update natin sa kaso sa COVID. Sige, Doc, go ahead. Sa bilog nga siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. As of October 23, ang aton yung date subong sa COVID update kay naglangat kita sa isang semana. Sa bilog nga Pilipinas may 2,745,889 cases na. Active cases, mga 66,878. Ang nabatay sa bilog ng Pilipinas, 41,520 as of today, yesterday. In the past 2 weeks, ang diferensya sini, nanaog ang bilog ng Pilipinas sa 34,718 ang active cases. So nagnubo. Nagnubo, oo. Makita mo man trending sa imbes na about 15, nag-12, nag-11, nag-20 plus, subong nag-5,000, mag-3 and 4, 5. Dira na lang tanayon. Correct. Sa mga 5,000 level a day, daily cases. Ang death sa bilog ng Pilipinas, di siyempre nagasaka kagadugang, 2015. So, sa isa duwa kasi manang diferensya. Sa bilog na, hello? Yes, Doc, go ahead. Oh, yes. Sa bilog na probinsya sa Negros Occidental, ang atong total cases, 32,243.
active cases 4,400, ang death naton 508. So kung tanawon mo ni 608 kili, sorry. Ang tanawon mo ang diferensya sa duha ka semana ang aton active cases naglubo sa bilog nga probinsya sang 439 cases. Ang napatay nagsaka 22 na lang. Okay. 22 sa 2 weeks. Sa 2 weeks nga period. Okay, ang active cases naglubo sa 439. So sa bilog nga sa Bacolod City, 22 ang total cases 22,685, active cases 1,751, ang atong death is 548. Kung ibase mo sa duha ka semana ang nagligad, ang active cases may diferensya kita 403 nagdubo Nagdubo. sa syudad sa Bacolod. Ang kaso sa sulod sa duha ka semana nagdubo 403. Ang atong death nagsaka 29. Okay. Sa Iloilo, kaya ginakumparar tang Negros kay Iloilo pero mimo. Ang total cases 20,831, ang active cases 677. Nubo na gid sila sa Iloilo. Okay. Ang death is 569. Nagligad nga mga nga bulan, nagga 2,000 yung Iloilo. Subong 677. Kung kumpara mo sa duha ka semana, ang active cases sa Iloilo nagnubo 537. Ang ilang nga death nagsaka 29. So kung tanawon mo sa Kabigulogan, may downward trending kita sa number of cases, Correct. which is a good sign. Na may nagatanaw kita daw kanami, no? Tanahon. I think ang ga-contribute sini ang pag naka-intindi na ang tao, pumuluyo naton sang natawag naton nga pag-andam bala. Kung ano pag-andam sa pagsunod sa nagakaigo nga minimum health protocols. Kaglabi ni sa tanan ang pag-roll out sa kag-administer sa vaccine. Okay. Sa Metro Manila, I was there last week. Kita mo to, partner. Kung tanawon mo ang quarantine status naton. Ang Metro Manila, ari ni siya nagligan nga semana, ari ni siya sa GCQ, high level alert, high risk, HR. With high restrictions. Upod ni siya sa Bacolod City kag Iloilo City. Last 2 weeks. Ang Negros Occidental ara sa GCQ. Ang Metro Manila, Bacolod City, Iloilo City, GCQ pero high alert High level restrictions. 4. Level 4. Level 4. Pero tanawon mo ang with the past nagligang semana sa kadasig sang development pagnubo ang Metro Manila, would you believe nag-loosen up sang ilang nga alert status? Ang mga tao to damo-damo sang weekend mo nag-open sang last sa adlaw Friday night kag Saturday night. Pag-open nila last week, damo nagluwa ang mga tao. Sa BGC, sa Castrito, do maskara ang means close nila. Aba? Sa Burgos Circle, puno ang mga restaurants. Pero istricto sila, dapat magkasulod ka sa mall kag restaurants, may pakita ka nga vaccination card. Oo. Di ang mga movie houses, theaters, open na. 30% capacity. So nakita ko ang trending, nakita nato ng trending nga it is mat-amat ga open up ang economy. Ang Metro Manila, Dok, mga pila na ka percentage ang ilang rollout sang vaccine? Ang percentage ng Metro Manila last week mga second week of October 80%. Ang na-achieve nilang herd immunity of 70%. So by the end of this October, ma-achieve na nilang 85% vaccination. That is why nga daw medyo nag-loosen na sila sa ilang So that's restrictions. makita mo ang trending, basta gani ma-achieve mo ang herd immunity mo, kag pumuluyo mo na vaccinate na, nagamanubo ang kaso. Meaning matamat mo cut ang transmission sa Delta variant or other variants ng coronavirus, COVID-19. But nagareklamo ang taga probinsya. Taga sa Metro Manila. Okay. Dapat, amo na ni may nambal nga, dapat may federalism na federalismo.
Because ang center of Manila is the Imperial Metro Manila. Imperial Manila ba lang tawag nila? Mhm. Na ginauna to sila sa Manila. Mhm. Antes tagaan ang i-roll out, i-download ang mga vaccine sa mga probinsya. Mhm. Ang muna ganareklamo sa atong mga governors, sa mga probinsya, mayors, nga kahinay ang ilang delivery diri, kag nauna to nila ang highly populated area. Metro Cebu, Metro Manila, Metro Davao, uli ang Metro Bacolod. Naintindihan ta sini ang priority sa aton nga gobyerno nga balan mo ang Metro Manila is the center for economic development Mhm. progress. Mhm. Amuna ang aton show even though ang Metro Manila ang highly populated areas of 13 million population, almost 10 million na sila to vaccinated mo. Okay. Amuna ginuna nila because that is highly urbanized area. Kita mo grabe ang squatter area ganito No. Ati agan gi-prioritize sila intindihan ta na. Kag it is also sad to say nga makuan kita sa federalismo para there should be an equality in distribution of income Mhm. and assistance from the government. Mhm. Amo na tani ang purpose. But then, in a certain situation, there are exceptions mo. Di ba la? Oo. So, amo na ang latest trending sa minto. But we have hope na there's a light at the end of the tunnel, as the saying goes, that may chance kita na nali ba lang, may magka-celebrar kita sang matamis kag masinadyahon Pasko, nga Christmas. Mhm. No? Mabugnaw, matamis, masinadyahon nga Disyembre nga Christmas. Correct ko. Okay. Mo man gani akong siling ko paparita bala para maka Christmas celebration man ta. Amo na, kooperar ka mo tanan. Medyo, siyempre, kooperasyon also goes with kinanan pasensya gid kita. Sakripisyo tanay na magsunod tanay sa aton nga mga health protocols. Hindi ta magpadungol. Ang regarding the partner sa vaccine update, sa bilong ka Pilipinas, kili ang na-deliver nga vaccine is 74.7 million na. Ara na ni sa kabot sa gobyerno ta. Ang doses given is 52.3 million. Ang first dose, 28 million. Ang full dose, second dose, 24.3 million. Or actually, generally sa bilong ka Pilipinas, 22.2% pa lang kita. Titanaw lang disparity. 22.2% bilong nga Pilipinas, Metro Manila is 85%. Perte, no? Perte, so hindi na magpagpadalman. Okay. Hindi na maglain bota. Hindi lang tayo maglaing bota. Sige lang nga. Ang sitwasyon gani sa buong daw kamunino, like for example, diri sa Bacolod, di may mga bakuna na kita galing kay daw kanubo kaya subong na di parahan ko, nagnubo ang percentage sang ilang vaccination rollout. Kaya kadamo pa pagdas ng tao nga wala gabata yung vaccine. Gani, damo pag Sa klinik, ayawan ko ka convince. Kasi hindi ko pwede ka untat practice ko. Ang ibang doctors mga kakilala ko, kung po doon, nagpa-untat ng ganyan. Hindi ko ka untat practice. Kaya I have to continually educate sa mga tao. Educar sa klinik ko, guro, kung bag 20 ka pasyente, 25 ka pasyente, mga 7, 8 na da ang non-vaccinated mo. Okay. Di ayawan ka naman ka convince, ayawan ka naman ka kung sa kadlaw-kadlawan ka lang. Di naman, gusto ko na tani ang balon nga, no vaccine, no entry. Galing kita hindi man sakto. Kaya kagapubulig sa problema sa komunidad. Okay, Right? subong gani kung tanawon naton bala Dok, sa Bacolod, may mga different strategies na ginahimo. Like for instance, naga-house to house na sila vaccination. Why bisan hindi kaya naka-register online. Basta makadtuan kasi mo balay kag mapabakuna ka, bakunahan ka nila house to house na. Ano pa gid ka mga strategies nga pwede sini mahimo man para nga Amo nang ambal ko since last year. Ambal ko sa syudad, sa probinsya, adopt a barangay program. Adopt a barangay program, and then
it will be replicated only sa Banwa kag sa syudad. Kag it will be replicated in the bilog ng Pilipinas. Tanawa nga itong term sa una, target granular lockdown. Ang muna nasumong sa Metro Manila. Ang ginagamit nila, ang granular lockdown nila. Which actually na ano sang gobyerno, sang ITF, nga amo tong solusyon na may gali. Ang granular, again, padala ko ng akong proposal kay Secretary Simato, kay General Feliciano at that time. Kay Secretary Simato, ginatag ko siya ang akong proposal. Malikiti, tanaw na sa ako, ano mo lang siya na doktor ka taga-probinsya ni siya. Wala mo ningalang na doktor ni. Ito wala man ito nilang isapat po. Ang target granular lockdown na term, na benchmarking, ang muna na ginang-apply lang sa Metro Manila. And I think, hanggang bala sila gani, i-replicate na nila sa mga probinsya kag syudad. Kung gin-adapt na nila ni Mayor Bing sa una kag sa atong probinsya, kundi na una kita. Di ba? Di ba, partner? Nauna kita. Ti amo nang sa adapt na barangay program, amo tong Bakusimo, house-to-house campaign. Ang vaccination naton tani, dugay na nakadabalay sa kaon kag ipa-injeksyonan. Tao. Di, nga during the times ng eleksyon, nga nag-house-to-house campaign kita ho. Na hindi man nahimo na sa mga politiko. Na sa pandemya nga hindi ito mahimo. House-to-house campaign. Kaya mo na subong ang ang pediatric booster dose, ang pediatric vaccination subong. Sa mga mata, oo. Sa Metro Manila, start nila, gina-house-to-house na nila, kabataan. Okay. House-to-house na. May ara na pediatric vaccination, age 12 to 15 or 17 or 12 older, sa kabataan children up to young adults, adolescents. And then may ara na subong gina-trial nga vaccine para sa 5 years old and below, or 10 years old and below, and then infants, 6 months old. Ada na sa second phase 2 trial na sa Amerika. Di matamat na ni. Oo. Busilingon tanan ni halos tanan because ang pediatric segment sa ating society included na sa population mo. Kung mabakunahan mo kabataan, madugang na sa imo nga target nga herd immunity. Amo mo lang na pag-chindi, simple as that, common sense. And then also ang booster, kundi isa pa lang ito na-aprobahan ang Pfizer. Ang Moderna, may manuguha ng emergency use certification sa Amerika, sa FDA, kag sa WHO, nagambal nga ang booster dose nga formulated, manug-abot na di sa aton. Sa Amerika, ginahatag na nila gani. Kag nagahambal na, damo na ko kilala nga nakapa-booster shot na dito sa Amerika. Sa Amerika, ang aton din, iban niya napa-booster shot sa ila-ila lang. Di sila na. Kaya ang booster shot sa Pfizer ka Moderna is reformulated. Hindi niya pariyo na sa ordinaryo ka vaccine. Hindi niya nga sila nga kung nagpapakuna kalita sa AstraZeneca, mapapakuna kaluat booster shot na hindi na igali mo Doc, no? Kaya ang booster shot, it is the quality na the quantity. Ang quality sa imo vaccine. So gina-reformulate na saya, kagamo na saya ang booster shot. Oo, kag makabato siya sa mga bagong nga variants. May mga sub-variant pa nga daan ng may Delta. May damo-damo. Ano na doon ang mga sub-variant pag ginayaman? Ang bala mo, I've been explaining before that from the alpha, beta, gamma, P1, mga variants before, nag-mutate siya replicate to delta, which is the most dominant now. Malamang virus, alaman mo. Kung ang aton mga ang aton international scientific community naga-research, ang virus naga-replicate, kaga-mutate. It has its own defense mechanism. Just like any other organisms around the planet, may defense mechanism na mo. May nakita ka na sa mga plants nga kung tandugon mo, gagwa siya, tapos gagwa tunok ya. That's the defense mechanism of every organisms. Pareho sang lang tanom na lang huya-huya bla kung tandugon mo. Huya-huya tanaw bla. Tandugab lang huya-huya kay pagwa ya tunok. So makipot siya. So muna ang simple na explanation. Ang booster wala tong tana maguro ba diri sa aton by December ara na. Kag ang nami kasang declarations sang WHO
nga ang booster dose ni may cross vaccination na. Cross la. Oo. Pwede mo magamit like Pfizer ka, Sinovac ka, pwede ka sa Pfizer ka, Moderna sa booster mo. Oh, Astra okay. ka, gamiton mo. Pwede kaya ka Cross vaccination kung bisan lain cross ang imo. booster vaccination. Lain ang imo nga inject sa imo sa imo nga una kag ikaduha nga dose, pwede ka tatlo ya, pwede na nga lain. Pwede na, Oo, pwede na. Okay. Kaya tungod reformulated siya. Mm-hmm. Reformulated siya. Okay? Okay, sige. So at least na nakaintindi na tanan may nakahatag na tas ang mayo man nga edukasyon sa mga pumuluyo. Ang last na kong na topic partner amo ning importante. Oho, okay. Amo tong i-mention mo bla about balay atipan. Mhm. So kanami nga word balay atipan. Correct. Oo. Magbambal ka balay atipan is atipanon ta ka sa sulod sa balay mo. Correct. Oo. Care. Ah, Oo. Care. healing. Oo. In your home. Oo. Ako ni subong nagpa-enroll ako da. May ano ni siya, Dok, ang Balay Atipan ni siya, ano ni siya ng grupo ni siya. Ano ni siya man grupo ni siya? Grupo sa mga doctors nga Okay. nag-form sila because we found out, araman ko da, because ako mismo na I found out na sa kadamuon sa pasyente gatawag sa ako sa telepono, hindi ko na marapalan. Even on my private comfort in my home, kapanawag pa na aga og tugab kagahon, aga pa kakatulog pa ko magpamukaw na. So ko hindi na ninamoy nami ang akong gerilla type kay ginagirila man ko sa mga pumuruyo. So dapat butangan ta ni system. So damo ni nga grupo, hindi lang ko niya may ako yung nag-intra man ako diya. Pero actually later on sa aton nga succeeding segments, interviewon tini ang mga doctors ni nga ari ni sa nga nagkuan sini no. Ang nag-establish ni sa Balay Atipan. Ang nakita namon diri amo niyo, particularmente sa akon nga during telemed consult or virtual consult. Wala namon gina-interview namon amon pasyente kuan history, simple history, review of systems, wala sang physical examination, wala direct contact mo, wala face to face. Kag wala man kami ga record sang ilang mga data kag medicines kag medical record nila data. Do pa wala lang bla. No. Tapos interview, tagaan mo pulong, tagaan mo prescription, ipadala sa messenger nila, kaon sa clinic. That's it. Wala ka sang medical record nga kaptan about sa history sa imo pasyente. But ang pinaka-importante as a doctor, natudlok ginasamo sa eskwelahan, that's why ang training na sang history taking, kag ang pa-follow up sa pasyente mo, nursing care, good medical care, follow-up, medicines, tanan-tanan, dapat recorded. So, ang ining mga grupo, grupo ni sa mga healthcare professionals, mga frontliners, composed of doctors, nurses, caregivers, businessmen, even information technologists, nagsuludi, nagpatindog sini sa Balay Atipan. Okay. Registered ni sa SEC, Santa Monica Healthcare Solutions Incorporated ang ala na nila mo. Oh. Ang Balay Atipan nito, it's not a building ya, hindi sa building ya ha. Hindi sa building ya, Dok, no? May opisina daw sila sa Tiradosi sa Hilado. 13 Lacson, 13 Street Hilado. Ara na ang opisina sa Bagulan sang Santa Monica Balay Atipan. Ang natanaw na kundi amo ni kay siling ko because of the current situation bala. Because of the present situation nga kabudlay na gid kag kadamo sa mga tao nga kalamatay sa sulod sa ilabalay. Kadang kaya kabalo ka na ginalibot sa tanang ospital, hindi kasulod, nagkalamatay. Napatay sa salakyan, may ara gani. Napatay man sa sulod, pagpuli sa balay, pag sa dalanon pa lang, patay na. Because of, number one, lack of hospital beds. Istriktong hospital, gasto, ang wala sang
doctors kag mga nurses available. May mga hospital beds available pero wala na sa may mga staff na matapat-tatap sa imo. Correct. Amo gina. Wala, ang pinaka-worst is wala oxygen sa nagligan. Amo gito, lain gito ya. Although we hope nga pray nga hindi na ito matabo. So, ini mga group of doctors, amo ni bilang word nga nakita nila, they have to adapt, no? They have to innovate, and they have to take action. Amo na ni? So amo ni siya ang balay atipan. Ang Balay Atipan, ang Kanos- Centers on the Vision Mission man mo. Anong sistema sinin nila, Doc? Anong sistema? Amo na, we have to adapt, we have to innovate, take action. Ano balay mo namon, or naton? Ang Balay Atipan, isa ni siya ka-platform. High-tech, information technology. High-tech ni. Millions na invest nga sa computer system. Manawag ka sa number nila sa ila opisina. Okay. Ito call center. Manawag ka o sa mga pumuluyo, kuha na ka mga dan ballpen ka papela. Please, o tagaan na ka mo time. Manawag ka sa number sa Balay Atipan, iambal ko na karon. May masabat si Ibo. Okay. Na the call center agent, pero nurses na sila. They entertain ka nila. I-enroll mo, mambal ka gusto mo nga ma-virtual consult or telemed consult sa kay Dr. So-and-so. So, imbal mo nga lang sa doktor. Okay. And I hope tanan nga mga doctors natin. Kaya yung Balay Atipan, puro man ni specialist eh. Okay. Medical specialist. Lain ni mga nga ilang mga specialty. Ang aton mga doctors nga nabudlayan ka mo mag-telemed and virtual consult, you can call Balay Atipan, enroll, and get accredited sa Balay Atipan para may access nyo ni ang platform, ang technology platform. So once ang pasyente manawag, i-schedule ka mo within the day sang Balay Atipan. Like ako, doctor, schedule na mo ang imo pasyente 8:30 sa aga mo nang ngambal ko mo. 8:30 to 9, 1:30 to 2, and 5:30 sa hapon to 6. Amo na ako nga telemed consult or virtual consult. Okay. Then, pag ano na sa pasyente ko, may schedule na ko, butang tatlo ko pasyente sa Sa kadlaw. 8:30 to 9. Mapakonsulta sila sa akon, i-access na sa Balay Atipan sa Zoom link. Virtual na. Okay. Would you believe, bisa na to ko sa Manila, nakonsulta ko sa pasyente ko face-to-one, by virtual consult. No, face to face, pero happy ang pasyente ko. Nakita nila tsura ko. Okay. So, gada na i-relate sang pasyente kung anong iya nga ginabatyag. Pamangkuton ko siya anong history sang iya ginabatyag, anong history sang medical history niya, mga related comorbidities. Kag iban old patient ko, iban new patient. And then by that time, i-advisean ko siya medically. Pag ako ni muon, kag itagaan sila sang reseta, prescription. Ang reseta, i-resetahan ko na, ngalan nila, kag ipadala ko na sa Balay Atipan sa ila messenger account, or Viber, and then na Balay Atipan ang mapadala sa pasyente. Okay. Nagpaklo na sa Mercury drug or whatever mga drugstore sa Bacolod, Negros Grace, showing my prescription, electronic prescription. Okay. Ginabato na sa mga drugstores. Kaya iba nga during emergency, makabalo na ng mga drugstores, basta ako ng pasyente, bisan wala reseta, ambalan ko sila kadto kamuto, lista mong bulong, ambalan mong pharmacist, kamuning bulong ni Dr. Ibanez, pahatag mong rin ang iya nga ang listahan bisan sa papel ng scratch paper. Ang balon ko pharmacist si Dr. Ibanez ni taga-isa sa bulong. Kaya mo na ang mga bulong nga kay emergency. So nga tagaan na sa Mercury kang Negros Grace kang iban pa nga drugstores. Okay. Because we have to innovate sa subong sitwasyon. Amo na gani, we have to adapt, we have to innovate, and take action. Ang inidok nga teleconsultation nga hindi lang niya siling COVID ya kundi nga tanan nga balatian nga no. Tanan may ara kami COVID kag non-COVID patients. Kag tapos isa pa kadamo sa mga pasyente nakita namon na they could not even access to any doctor.
or did not have any chance to see the doctor, or did not have any chance to receive medical care, urgent medical care, because of the current situation. So naghimo kami actually ining balay atipan. This is not a threat to our government, to our hospitals. Actually, complement ni sa gobyerno naton, complement sa mga hospitals, Correct. because of the current situation. Te bro, mamangkot do ko na ko pasyente abe, matawag ko da. Ano ang payments ni anong matabo ni doc? May rate lang na sa may consultation rates lang. Aha. Sila nga ginabutan kan nga kawala sila jutay. Paano magbayad ang pasyente? Pagpatawag mo sa balay itipan, the number, pag okay ka na, mapapadala ka sa GCash, transfer ka sila account, or by bank transfer, GCash or whatever, Palawan, whatever. Mo na para i-access kanila. Okay. Siyempre, may kuwan man na mong may mga overhead man na sila mo. Correct. Platform ni mo, may kuwan man ni, may mga tao man ni gahandol, na ginasulduhan, no? Kagang nami sini partner, kay amo ni ginambalan ko mga doctors ko nagapamati, ibla ka mo. Try this try to access our platform. Ining balay tipan. Kay ini siya, hindi lang niya only for consultation. Ang natawag naton partner is home care. Home care. We will take care of you at the comfort of your home and at the presence of your family. Or in the presence of your family. Okay. Imagine, ara ka lang sa balay mo, may IV ka, may dextrose ka, inatagaan ka bulong, may nurse na nagabantay sa imo, may doktor ka nga naga-rounds sa imo, visit, house visit. Aha, kung di physical? Physical. Basta ang imo, amo na nga, ang mga ginahome care nga mga patients sa balay tipan, ginakuhaan sila rapid antigen saliva test. Kung mag-negative, ang doctors pwede ka-rounds. Okay. Kung nurses na mo, nag-PPE pa, kung nag-negative ka, wala na kailangan ng PPE. Okay. And then, i-take care ka, i-administer mga bulong mo, antibiotic mo. Mag-rounds ni ko ng mga doctors ng balay tipan, wala ni paperless mo, wala papel. Kung ano ni partner, iPad, medical records, check, ano na lang. Kung naging niya daw sa Amerikana ni. Kung gigali, high-tech. High-tech. Kung ACG, ang may laboratory, ang services ara is, number one, may mga access ka sa medicines mo. Bulong. Kung may guidelines kang ginatagsi mo, may protocol. Kung kinalon bulong, ma-order ka bulong sa isa ka third party nga tie-up nga pharmaceutical company, i-deliver sa balay mo, free delivery, bayran mo lang dito. Ang supplies i-provide sa balay atipan, kag ang third party partner. Ang home care, yan iya sa balay atipan, nurses ka doctors. Ang kami mga caregivers, kung di ka kasarang caregiver. Kung may butangan ka dextrose, may IV therapist, padalasi mo. Butangan dextrose. Ang nami pagid, may laboratory workup. Kung kinanglon laboratory, ECG, ang ma-access mo, may known ding laboratory, kuan sa laboratory sa Bacolod, makadto sila sa imo. Kag kuan ka blood works, tapos ang ECG, kuan ka man. Kag ang ECG, kung ato na to tapos na, screenshot na, padala sa amon nga mga cardiologist. Kag basahon nila. Kag nga mambal sila, amo ni i-modify ta ang treatment. Kaya may, hindi lang gali, may masakit siya sa diabetes, high blood, gali kay may masakit man siya na heart failure or ischemia. So, innovative, may gina-adapt kami nga very efficient nga innovative healthcare. Kag action kagad muna. Kag action. muna. Kag ga-complement siya sa aton nga kuan nga health system, di ba? Ga-complement Actually, this is a new what we call this new innovation type of medical administration or medical care or medical intervention. Bag-o. Which actually ginaimo naman sa Manila po, hindi niya mo ni kadetalyado. Kaya
high-tech na siya mo. Gani. Ang medical intervention, lasari-sari, partner mo. May ara sa clinic, may face-to-face, may naga-house call kami nga, ga-home care kami sa mga pasyente, so nag-rounds mo kami. So, hindi ni siya muna kadetalyado. So, amo na nga kung may mga medical emergencies kamo sa mga balay nyo, sa inyong mga pamilya, sa kilala nyo, try to access balay atipan. Kaya gina-recommend ko gini. Kaya natestingan ko na ni mo. Okay. Sa subong niya, kapila na ni, duwan na ni kasimana, natestingan ko niya, nag-dry run sila. Gina-refer ko, pasyente ko sila. So far, so good. Okay. Why pa yun, Doc? Ako sa akon, kagang akon lang nga, hindi ko ma-overwhelm, hindi ko ma-burn out. Oo. Kaya mo nakulbaan ko sa tungod sini nga kadamuon nga pasyente na sa pandemya. I am sure nali ma-burn out ko kag mangambal ko mauntat ko na practice. Po, why ko na yan? Why ko na yan? Kaya dulain na. Oo. Daw, it takes a toll on my health. Pero ini Doc nga home care system hindi why pa malambutan ining mga dialysis patients kung pwede na lang Kung may dialysis patients ka, siyempre yung dialysis ara niya sa hospital o sa ibanda nga dialysis center. I-manage ka namon, but then kung may may nephrologist kami on board mo. Kung i-manage ka namon, kung dialysis ka, kadto ka gaya sa dialysis center sa hospital. Okay. Pero ang amo niya home care. At the comfort, again, of the comfort of your home and the presence of your family. Okay. Imagine, ara ka dahil sa imo nga balay. Kag sa pamilya mo, gabantay sa imo. Hindi ka bala mapalayo lang mental stress kag depression mo. Correct. Kasi layo ka sa ara ka sa pamilya mo. No? Okay. Sige. So anyway, Doc, basi malipat ha ang landline partner, ang Ario, number. sa atong mga pumuluyo, sa dasong nga segment, may ara kita mga imbitawang mga doctors para bulig na lang sa public health education, no? Sa pag-promote sa nga programa. Ang landline sa Balay Atipan, landline is 468-5203. Partner, pwede mo na sa imo. Sulit na. Dali may mamangkot na bala. 468-5203. Sige. 468-5203. Ang cellphone number sang Balay Atipan. Dalang kita ka kay ikuan ko ni Anay, i-save ko ni Anay kay para kung may mamangkot sa bata ba dayon. I'm sure mamangkot kina mga pulmuluyo sa stasyon mo. Gani. Ano to Doc ang cellphone number? Ang cellphone number 0929 Okay. 478 478. 0834. Okay. 0929-478-0834. Oo. Okay. Ang landline 468-5203. Okay. Okay? Okay. Guest partner? Okay. So, I hope nga ang imong programa ni kagang aton nga DYEC sa stasyon naton makabulig ni. Kay this is a new kind of healthcare system mo. Kaya tungkol sa sitwasyon mo nga hospital ka, hindi ka man mabaton, hindi ka maluoy ta sa mga kuan, agapin paning daw medyo mga severe ang sitwasyon bala, maluoy ta. O kagkag subong partner mo niya ti sa sitwasyon subong ti amo na ka mangita ta pagi kung paano ta ni masolba problema ta. Correct. Kaya nakita ko sa mga pumuyo, gusto na lang mag-ibi ang pamilya mo. Wala na nini mo. Kaya ginalibot ang ilang pasyente sa mga hospital, hindi makamabaton. Nagkalamatay mo, hibi na lang. Kaya mo na, kaglabi sa tanan, ang aton ang Euromega, ito lang ang ginambal mo sa akon. Mayo mo itong reseta ko na ito sa mga pasyente ko. Euromega with Bislimarin, kaya may para na sa heart, sa brain, sa liver mo, protection. Pag nagapabakod man na. So far, mayo man feedback sa mga pasyente ta. Na nag-consinis ang Euromega. Barato pa rin mo. 3 once a day lang balaw. Sa supplement, kaya may ni siya vitamin B complex, coenzyme 10, fish oil black, kagang silimarin para sa taya. Sige. Kaya ini tanan-tanan partner, imuon tanan yung paagi tanan,
nga kung paano tayo makabulig ba sa sitwasyon sa aton komunidad, sa aton pumuyo. Muna, again, adapt, innovate, and take action. Sige. Salamat, Gid, Dr. Ibanez. Salamat, Gid, partner. Thank you and good morning. Sa nubang na segment, Sa naman, tilawan ko kung maimbitar ng mga doktor. Ako may bisita, mayo, Gid, no? May bisita, okay? Salamat, Gid, Dr. Ibanez. Salamat, may agas Have a na. blessed Sunday. Sige. Dr. Melvin Ibanez, mga ka-aksyon, no? So, good morning na kay Homa Lumena, Cedric Jan Hagurin Tejada, Ana Sinoro, Hil Javier, dira sa kay Elvira Hilugo, kag sa kay Linda Heroy Imalay, no? Kay Milagros Cesar Alit, mga agaman, Lee MUJ, ay kay Migo ko da Ponsog, morning da, no? Doon ay kami gabi, no? Mayang agagin, no? Mga ka-aksyon, mabalik kita sa atong nga pagpangalagad sa kapihan sa aksyon. Istoryahan tayo ning sinakain ni Blas ng ano? Sang presyo sang gatong, gasolina, krudo. Istoryahan tayo na sa atong pagbalik diri sa kapihan sa aksyon. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansay ano nga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na niya'y sinsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang Balik kita diri sa aton nga pagpangalagan mga ka-aksyon sa kapihan sa aksyon. Kag sa gyapon ato sa pagpangalagan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatiyan. So balik kita sa aton nga pagpangalagan diri mga ka-aksyon sa kapihan sa aksyon. Dason simana, ari naman ho masubo naman nga balita sa aton nga mga drivers. Hindi lang mga drivers kundi sa tanan no? Masaka na naman ang aton sining presyo sang gasolina, presyo sang krudo. Masaka na naman, sobra naman pisos. Pila na ni kasimana sunod-sunod nga sakay. Daw kuan na niya daw pinatarasak na lang balakag daw wala na sang way na yasang pugong-pugong, way na yasang I don't know kung ano nasa pilayahan ng malambutan sinisang sakay sa presyo man. Wala pa siya. Ano man? Hindi tayo magtsindihan na ito wag sabat. Laim, abi ko, ano mo nang ginatawgan mo? Kay may bisita kita din tani nga kung ano, istoryahan tayo ini. Ining parte sa sinakaay bala sa presyo sang krudo, no? Kag, sige, kay istoryahan tayo ini bala, no? Upo naton sumong si amigo naton Diego Malakad sang United Negros Drivers and Operators Center, no? Undok, Secretary General sa Undok, parte ini sa sining natalana na naman nga sinakaay sa presyo sang aton sining nga produkto sang petrolyo. Migo Diego, good morning and welcome diri sa Kapihan sa Aksyon. Nung boy, good morning sa tagang mga taga-action, no? Ilabi na gid sa mga upod ko nga mga driver, mga operator, gagmay kag sila ng GC kag ni Mambot mayong aga. Oo, may agagid, no? Kag, bao, daso si Mana, masaka naman gali ang kuano, saka naman ang gasolina kag krudo. May Kada-19 na lang boy, kada-19 na alin sang kuano. Oo. Sang ini nga tuig kada-19 na ang saka na lapawan niya na ang 12 ka bulan sa isa ka tuig. Susama mo. Kahit ito halos kada simana eh. Well, anyway, amo nga akon nga naobserbahan. Ining snake ni sang presyo sang krudo, sang gasolina, kerosene, LPG, daw ay ko kabati sa gobyerno nga may kuan bala daw na nga daw natalupang dan nila be kag daw may tikang himuon para nga mahagan-hagan ng impact sini sa aton bala nga mga pumuluyo, especially sa aton mga drivers. Daw ay ko kabati mo. Una guro nung boy si kuanong boy si Secretary Kusi, hindi siya organic nga kuano nga daw troubleshooter bala sang aton mulig sa administrasyon kay retired military siya, and then ang iya capacity to negotiate sa mga big three may kabulayan gid man kay more on kuan sa subong, more on daw politika Bala politika lang ilan ang chindi. Oo. sa PDP siya. But kinti nga ito malandita ni ang pinaka-basic dito subong
kung buhi pa ang aton nga mga House of Representatives sa kada distrito, Oo. like mga almost 200 plus na sila ang sa House of Congress, kada district may ara na representative, like first district dito sa San Carlos, second sa Sagay, third rin sa Talisay, fourth sa Bago, fifth sa Imamaylan, sixth sa Kabangkalan, kay 7 district, mga 7 ang aton nga representante. Plus, may party list pa kita? Lang, plus Los Oriental. May party list Wala, pa? May party wala list? sila nung buhay sa tingog. Hindi natin mabatyagan kung anong ginapungko nila sa Congress nga hindi na siya maritel ang oil deregulation law in Republic Act 8479 nga amo nagatugot sa vlog ko nga mga oil company nga magpasaka kada Martes, no? At pinaka-basic nung boy para minsindihan sa aton tagpalamati labi na gid ang mga listener natin sa Action Radio. Daparas bala sina nung boy tanggi kasi imo balay sa sulod sa imo balay. Masulod ang mga supplier. Siya ya maplastar kung di niya gusto ibutang ang iya negosyo kag siya ya mabutang rate. Ati imo na gid niyang Pilipinas why pa tayo dider nga mag regulate sa mga produkto alin sa gwa. Tungod na siya sa oil deregulation law. So ang isa pa gid ka basic nung boy kay kung mag $80 to $85 per barrel siya, kung i-consume mo na siya, i-dili mo na sa Pilipinas, yung sinangay equivalent, ara lang ta sa 26 to 28 pesos per liter kung crudo. So, galing kay ginpatungan sa nung boy sang 12% na VAT. Oo. May IBAT, may ARBAT, ad valorem tax, excise tax, kag mga train 1, train 2 na. Sige. Ako nang lagan sa buong mga 50 plus ang aton crudo. Amo nang tagalilibat? Amo nang tagalilibat na kita? Ano nang boy? Ningko tagalilibat na kita. Malitay man lang yung gobyerno nga mag-enjoy sa taxes ang pumuluyo, pero in particular sa iyang responsibilidad as government of the people, for the people, and by the people. Wala na na yung people. Kaya na. Kaya masabi mabatian mo si Duterte nung bay gambal na siya akon, Oo. hindi aton. Oo. No? Oo. Oo. Sa mo nang pinakamasubo kasi hindi kita kabahin kita sa nagpapungko sa iya bilang ika-16 nga presidente nga nagdaog sa mga almost 16 million votes during 2016 election. So kung nagdagdag niya maglagtaw ng boy, 3 ka 6 ba? 16 million, ika-16 nga presidente sa 2016 nagdaog, 3 ka 666. Pero wala ka na yagayin. Pero ano nga itong diri, ang legitimacy bala sa amon nga demand. Correct. Kag mga gayo kami nga isa ng bulang 12% nga baliadid tax. Okay, kung ibutan tabi i-suspend din na ang value added tax sa 12%, mga pila diferensya sila sa presyo man sa nga ato So, nga madala, ang baseline kasi na more or less nung base sa 52 subong madlagan siya mga 40, I think mga 42 to 43 mga So, mga 10 pesos? Butang natong 40. Mga 40 ang bilis ang crudo kay mabili na siyang IBAT, ARBAT at valorem tax, mabili na siya. pero madiferensya gid sa mga more or less mga pulo ka pesos no sa karon nga presyo. Oo, mga pulo ka pisos. So, nung buhay namin na pamatian kung ma-reduce siya kay hindi kanila mag-demand pa sa kapite. Kaya nung buhay, ikaw ka former kagawad ka sa barangay. Kung mag-demand pa subong pa sa kapite, amo ning makalimuhin na kayo ang tao. Pressure ka na sa pandemic. Patyo mo pag sa plite. So instead nga 5 days na siya kadto sa downtown, himo niya na 3 days na lang. So, wala masabat ang demand naton kundi nag-reduce pag ang aton pasayro ng boy. Gani muna sa apektado gyapon. Whether we like it or not, amigo Jigo, basta gani sumaka, basta gani crudo, gatong, piktado na tanan di lang driver. Amo na explicar ko lang nga hindi lang niya driver yung problema, tanan niya piktado ni. May chain reaction yung ginatawag mo. Although may domino effect. May domino effect na siya. Namabalik ko bala sa siningkuan nila, ining oil deregulation law, kaya nadumduman ko, naabtan ko pa ni wala pa niya ang oil deregulation law mo, kaabot na ko na ya mo. Nga sa una, hindi ka gusto ya pasaka ang mga oil companies, especially ang Petron, ginapanag-iyahan pa sa gobyerno. Hindi ka mapasaka, kung Shell ka, kung Caltex, siya mapasaka ka itong ang Petron yan, hindi mapasaka, kaya yan isang gobyerno yan mo. Tapos, kung may arag ng pagsaka sa presyo sa langis sa world market, daw ginasubsidize, kung dumduman ko, correct me if I'm right, if I'm wrong, dumduman ko, daw ginasubsidize siya sa gobyerno, ya ang saka ay sa presyo to sa world market, ya para nga ma-maintain natin diri ang presyo natin sa Pilipinas, di ba? Oh, yes. Kaya may kwanta may pundo yung Petron kasi government owned siya. Kung may water siya, halimbawa magpasaka ang 3 ka big 3,
Okay, sabto, hindi pa nakabayan ng Petron. Kung magpasaka siya, may buffer, tabla may sustain niya ang gobyerno. So, hindi siya kapag gusto, galing ko tingin baligya na Baligyan ni Ramos. Presidente Ramos. Amo na nga, why na ta alternative, kundi magsunod-sunod na lang sa ilan ng bay. Hindi ba may OPSF kita sa una, yung Oil Price Stabilization Fund, amo na ginagamit nga pundo para nga ma-stabilize naton yung presyo naton dire? Supposed to be. Kaya kita isubong tungkol sa Downstream Oil Deregulation Act na nangyinlay na wala na labot ang gobyerno no sa oil nga produkto, kundi ang iya ang papel niya magpatong na lang sa taxes. Ang buhis na lang niya among iya sang gobyerno, why na sila labot kung pilang pinasakaayo da. Ang problema sini, kung why man labot ang gobyerno sa presyohanay dira, pero dapat may mga tikang kinang gobyerno mo para ma-lessen balang impact sini sa aton pumuluyo kag why kung may nakita, do pinabayaan na lang kita sa gobyerno. Ha? Yagwantahan nyo da. Ha? Mo na bla? Kaya ang krudo, kung lang taon mo siya, nisisitigid man siya mo, kasi mangingisda, subong usar na krudo kag gasolina. Isa na nga ito, mangunguma, gahan traktor na siya, may gasolina na nakag krudo. So, kung makitaan mo ang ilang biometric statistic report, mas mabuhi ang Pilipinas, hindi sa taxes ang mga asindero kag mga negosyante, kundi sa krudo. Kaya ang krudo ya halin sa pinakapigado hasta sa pinakamanggaranon, mausargin man siya krudo mo. Nagagamit. So, dira sila nagpatong sa dako nga taxes ng boy. Mo nang nagakuhan gid sa ato, dragid ka-discuss siya sinada. Dragid sumong imagine mo lang no, hindi bla? Sa mga ang krudo subong, kung magsaka pag hindi siya Martes masaka mo, madlaga na sa pilaman mga 52, 53 ang litro sang krudo. Ika-19 nga nakasaka daw mga almost mga 60 centavos per liter. No, amak mo kung panumdumon mo lang isa mo ka litro, halin ka sa sumag pa adto ko dis Bacolod. Si Pabla kung pila ang mga gasto nimo sa imo nga kuan lang, sa imo nga salakyan sa krudo mo lang, di ba? Ito ang pinaka-masubo nung boy. Halimbawa, taga-antagid comparative mga aton pasero and kabalo ko ang gapamati sa aton mga pigado ni kag basic kalabanan. Kung ang driver nagakonsumo siya mga 15 liters to 20 liters, kung nagsaka ang krudo subong mga butang na lang nato, nara lang ta sa 1650 lang tanay kaysa nagbigad niya Martes. Kung mag 1650 times 20 liters na ginakonsumo niya, ang nadula sa bulsa sang driver natin mga almost 330 pesos kasi iyan na natani iya bulsa. So baka din natani ng bulbugas, sa iya nga kabataan, maintenance, sa iya pamilya. Yung kawat na iya ka gobyerno, amo na yang buhi nga pangawat sa bulsa na yan mismo sa driver. So kung magsiling ka pa sa kapliti, di ma-aprobahan na sa nung boy, guro mga Morelos, mga 3 to 4 months. So patay na atong driver nga supposed to be, siya ang dapat nga ayudahan sa gobyerno kay siya ang direkta nga apektado subong sa pandemic. Correct, oo. Galing iti, hindi ba dumduman ko ni mga nagligad lang mga kwanto daw, gin-disapprove, gin-deny sang LTFRB ang fair hike itong petisyon sa dito sa Manila, itong petisyon itong gin-deny ganun sang LTFRB, hindi ba? Okay, ang Vice Chairman Martin Bergla, nga bago lang naka-move on kasi naka-recover ang mga workers kag pumuluyo. So kung nagtaon mo ya, kami 2 years na yan nga adto sa ngamon. Din ka kita sa bugos nga kalibutan nga ang imo driver as public utility nga supposed to be government na siya nga kung public utility dapat subsidize na siya diri sa Pilipinas siya gapakilimos ang imo driver. Hindi na siya makauluya sa bilog nga kalibutan nga ang driver mo ya gapakilimos ang iba niya goswag may train libre na tagduha ka bilog driver sa kada salakyan may mass transport na gani iban nga pungsod kita ya gatikal pa si Duterte nga maayo pa ya Japon ang sitwasyon sa Pilipinas pero wala niya ginalantaw ang mga ari bala sa iban nga mga region kag isla kay archipelago kita okay man sa Pilipinas kay kun lang taon nimo magkaon sila sa Malacañang ang isda nga ginakaon nila daw batiis ang kadagko ang ulo gani ginaboy nila diri sa aton nga mismo lubo-lubo ya kauno na ka driver nungay gani oo ano man di ko intindi ang asang gobyerno ta subong bala nga ini sinakaayos ang presyo ni dapat kung cause of concern na sa aton gobyerno mo kagway kung nabatian nga may ara kita nga aamon tani okay para nga maganagan ang kuan nga dulaon tani bi ang kuan kay total pwede dulaon tani na bing VAT ni ang 12% VAT
Tapos tapos bisan na lang mga amo ni blang amigo Jigo, bisan na lang siling na lang blang abi magsiling lang presidente blang abi kay mga congressman senador abi kunan nyo na tunain nyo na liwat ng oil regulation law na be. Bisan na muna lang na blang. Oh? Masiling tabala nga ay natalupangdan mangli sang gobyerno ang sitwasyon sumong. Bisan na muna lang na, bisan hindi pa basta mag-aaral mo lang makita talaga daw may aksyon ba lang ang gobyerno, makag may nabatsagan ba lang nila ang inabatsyag sa aton nga mga pumuluyo, bla? Pero one thing siguro nung boy, no, wala ko yung pangatake kay political season. Ang akong tanin lang niya ayo sa amon ng mga driver bala, ang aton nga mga representante bala sa kada distrito, dapat conscious man sila. Yung mga consultation bala, public consultation, sa nato mga LGU, official, kabalo man sila tani bala mamangkot nga amo nga mga driver, apektado kamo kay padala tato sulat. In kisa pasalamat na lang tagani kisa kay Consial Dito Ramos kay bisan sa piga-piga na kisa amin hindi man kami pag-insindihan ay kiti normal na pero gapangayo kami daw sa iya bulig ara man sila akto man sa dayon no so amo lang natin gusto ta mabatyagan bala ang gobyerno na nag-akto man sila sa interes ng ilang mga constituent within na lang sa ilang nasakupan Kaysa pareho sa hambal mo ika-19 na ni nga kuan mo nga pagsaka ini yung semana ika-19 na ni kung ako siguro, ikapulo pa lang nga saka, o ikawalo pa lang nga saka, makuha na ko na, dapat may nabatian na ta sina, di ba nga, sa part sa aton nga mga opisyal, may nabatian na ta sina, may tikang ginahimo, para ang aton di malesen ang impact, no? Malesen ang impact bala, especially sa mga ordinaryo nga mga Pinoy. Yes, amo na namin nga posisyon ng bueno kung kung ikaw yung kandidato, konsyal, tao 100% purong undok, ma-support na kung mag-amo ng tindog. No? Kaya kami bala pamatiyan nga dapat may consultation ng gobyerno. Transparent kita. Kay makatugid man tayo sa punto nga may eleksyon, pero tani mapabatyag sila bala nga ari kami nagabulig sa inyo. Oo, ay mapatyagan talaga. Kaya napanilagan ko todo mo nang daw kisa daw kasakit man lang buot ko lang ano ning gobyerno man daw politika lang nga politika ning ina-intindi ta siniaw. Although kay hindi na political season, ba't hindi tayo pagbabayaan ang mga bagay nga direkta nga nag-apekto sa aton ordinaryo nga mga pumuluyon, di ba? Yes, no way. And one thing pagit siguro ng kung may mga pulisiya bala nga ipaulog pagit sa mga like diri sa Bacolod ginahingin mo kita nga pilot area. Dahil di na yung mga driver subong sa bilisang krudo, amon pa na nimo nga isa na lang ang emission testing. So, damo bala sa mga pulisiya nga makamamatay nang halit na gid sa mga driver. Gusto napiktado, nagitatanan, pero hindi ko mabatyagan kung basi ako lang hindi nakabatyag sa aton nga pang-gobyerno ko guys. Speaking of PMBIC, blan oo, ang PMBIC ni bala. Sinong utok si naman? Well, actually, ako pananaw. Masalamat kaya sa Action Radio. Kayo una, kamo nga nakakuha sang piki nga memorandum circular. Kalagi ko nga kamo yang nakakuha. Kag twice na nung boy mo sa October 9, gin-implement na siya. Wala na siya number. Ay gin-iterate lang nila sang October 18. Di same, wala number. So kaluluwa yung aton nga regional offices, bila binigyan ng abogado nga taga-diri sa aton sa Bacolod nga aton sa region. Sandernis, nag-emergency meeting sila. Kaya paano na nakalabot sa Action Radio na ang memorandum circular nga wala number. So I think kinahanglan na sa magbinigay. And kami hindi man kami kapalambot sa amon tingog sa kahinginan kung wala man nimon ang broadcast kag ang media. So napasalamat kita nga may titila ka mga radio station nga conscious nga mag-investigar particular abi sa electoral season subong. Salamat gid mong sa inyo sa radio station niyo. Oo, okay basta may kaubral na namon lang kung anong mahimo nga makabulig ta sa pumuluyo ano. Ako lang ang daw sisa kasi sino gining utok-utok ng isang PMBIC man. Kita ko na pangwartalan actually tutuon mo. Uy, nasa may ibang rason di mo. Kilala nyo man na kay taga Panay man na siya nga undersecretary sang DOTR, undersecretary ni Secretary Tugadi nga nagahulog ginimo ya pilot area ang Bacolod ubra niya gaor inang geographical area of responsibilities na implement lang ano yung MBIC, Talisay, Silay, Murcia, Bago, kag Bacolod daw grabe kuno din mga planters. Isiling ko discrimination na sa part namon niya nga i-identify mo kami nga karapat ng Pilipinas nga ang mga obra ka pilot area ang Bacolod. That's why Sir Riobin Tampos saludo man siya sa Action Radio no kay once and for all nagakadto ka mo to makatag man siya sa iyang statement na ginagamit na lang siya almost 8 o'clock na sa gabi harap pa daw siya tungod sa ning problema sa mga LTO sa Bacolod. Abi mo ang matudtod sinadang kalon ang naluoy kundi sa LTO mo
Kaya ti ang pulisan, hindi man sila naghimo, mo nag-implementar na sila, di ba? Nag-implementar na sila, luoy man kundi sila, kaya sila yung, kung saan pa doon silang kapalan sila, in truth and in fact, kung sino ginang nagkutok-utok sa niblas ang PMBIC, may ara na ko nga initial information kung sino ni negosyo mo. Gani. Agaling ito private in nature man ang ila, pero hindi tani ma-ampere no ang ekonomiya kag industriya sang Bacolod kay mismo ang taga BCCI. Wala kami na sila nagakuan mo nagatami-tami pero subong nag-isa nga among tingog nga matukan ng ina nga MBIC kay mayara pa ka dusi pataka emission testing ako ni pasira mo na monopolize dito sa reclamation na mamamawad obra mga insurance dira. That's why nga ton subong sa piyon sang pandemic dapat ululupod kita na nga magatubang sini tugtog na sulbar naton ilang mga lahi kag pulisiya nung boy maabot gid man na yang implement gid man. Not at this time nga kadamo sang sa ila gani nga hindi gani sila mag-grant sang fair hike nga petition sa mga drivers kay ti bag-o lang kuno nakaloro recover tao karon butakan mo asang maamo sini nga di ba? Yes. So kuan kung nung boy challenge ni sa aton nga mga driver, gagmay nga mga operator. Kami ara na kami nagaluntad na kami almost 29 years na pasalamat kita sa mga support no sa naglain-lain nga mga grupo kay hindi ni siya magtinir ang undok kundi nalantaw naton nga sabotahin siya sa ekonomiya kag industriya sa Pilipinas labi na sa Bacolod. Hoping maintindihan nila kung kaisa nagadisturbo kami sa dalanon, untat biyahe, naga-strike, naga-karaban para na sa aton tanan interes kung magbubuo ang bilis ng krudo kag gasolina tanan kita maka-enjoy. Pero kung magpasakat at lite kami lang yan malipay nga mga driver ang aton mga pasahero gaydi. Bisan gani kung hindi makasalinga ka malipay mga driver kay ti utuon nga mag dako-dako ang kwan nyo puti dako-dako ang take home income nyo puti iguo naman kamo di sa presyohan ay naman sa iban nga mo black load nga kinanglanon yun di ba? Kamo mo nagyapon ha? Kamo nagyapon. Ang aton lang diri siguro the end ang aton nga suliton kung panawagan naton sa aton nga mga representante dira sa Kongreso nga tan-aw naton bala din ang dapat nga i-revisit naton nga mga pulisa sang gobyerno kay ti kamo lang ang may poder nga magbag-o sa aton nga mga kasuguan, mag-amend, di ba? Kamo mo lang nga may poder nga amos na mo. So siguro ini nga ba ining old regulation na law ni siya worth revisiting ni siya para sa akon mo. Tan-on ta niliwat kay daw na defeat ang purpose ni kay actually kabalo ko ni sa purpose pag start nimo ginasugid nila sa aton lang istorya sa aton niya para magsulod ang mga damo nga players, mga gagmay players para may competition that will benefit. Di ba mo na? Ako na sang ilang nga pinabaligya sa una sa aton mo pagkuhan din sa older regulation law. Pero actually, perting labi ang malabiha ang labi money da perti. Pero ang ginapapati sa aton nga para magdamo ang mga players, may price competition nga magresulta sa pagnubo sang presyo sang produkto. Pero why na? Ang sakay mo sang presyo, dululungan sila. Pag saka tatandungan sila ya. Kung sila compete sa presyo, di ba? Pareho sila rate. Pareho sila rate. Tuway na ko ng purpose ang natawag natin ng oil regulation law. Amo mo na nang inimligyan na sa aton sa una mo. Anyway, kabay pa, matanupangdan ini sa aton mga representante dira. Hindi lang tayo mag-concentrate anay tanan politika lang na mayo pa man tong eleksyon tagaan na pagtamot ini mga immediate concern bala sa aton pumuluyo especially sa mga ordinaryo naton nga pumuluyo no tagaan ta ni anay sang aton man nga immediate attention. Okay? So, amigo Chico, salamat good for your time, ha? Thank you, Ged. Thank you, good mong boy. Sa ating mga listener, no? Labi na kita ating mga driver na monitor sa mga gagmay operator. Good morning, Ged. Mabuhay kita tanan. Sige, mabuhay ka. Mr. Jaco Malakad sa United Negros and Drivers Operators Center, no? Mga ka-aksyon, salamat sa iyo pagpunta sa atin diri sa Kapihan sa Aksyon. Standby na kita sa Brigade in Action. Magasunod sa diligid lamang madugay. Ayun nyo alagad, Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Once upon a time, ay Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon